Nakita bala ninyong kalayo? Kagang aso? Ha? Ako, wala siyang nakita na aso. Kalayo lang. Ano nga aso man? Kalayo lang ang ginupdan sa hangin ang nakita ko. Abi ko nga niya, anay, santer mo. Uy, hindi. Kalayo lang ang nakita nila. Kung amo, ako lang ang nakakita sang aso. May, ang teenager, naumpawan na siya. Karika, palapitan natin siya. Ang ginasiling mo nga aso, isa ato sa mga multo. Hindi lang ako sigurado, kundiin sa ilang nga tatlo. Kag nakita ninyo, si Anika lang ang nakapalaya sang hanto. Sa lawas ang teenager nga ato. Si Ado. Siya ang may kahimuan sa do. Apang nakahibalo ako, nga hindi nila maapresyar ini. Ota, sige na. Magsunod ka na sa kwarto mo, apo. Amiga, Nakahibalo ako sa ginabuhat ko, Estrella. Sige na, apo. Magsunod ka na sa kwarto mo kag magpaligo. Mag-inis ka na sang bayo mo. Kay tama kahigko sa ginasuksok mo, ho. Kabugat sa ulo ko. Untatin ang ginabuhat mo. Ado? Kay kaugalingon mo lang ang importante sa imo. Kinatulok naman niya ko. Ano may kaakig? Kinahanglan at tubangon mo ang ginbuhat mo. Kay kun hindi, kadamo sa mga tao ang mahalitan. Look, wala mo mahangpan ang... Ano pa balang kinahanglan mo nga hangpon? Nakita mo na ang natabo. Kinuyatan niya ako sa butkon. Kagang iya mga mata. Nagapula nga nagatulok sa akon. Magpamati ka. Hindi kay kaugalingon mo lang ang paminsaron mo. Katungdanan mo nga sulbaron ang gamo. Kag ikaw lang ang makahimo sina. Magabian sa Dagarinyos pagkumati ang magabatarong magsipon sa tansugilanon sa pampalatutunan. Mga misteryo sa kabuki. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan kitang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ng aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto, bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress.
tips agud malikawan ang insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa gud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Fast Paradyo Bombo! Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigugma nga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa kasakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kung diin man ako makaabot, kung diin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong. Masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Camila, gagin pasakop ni Krista, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love, sa kasaysayan. Halok, Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. As my life goes on. I knew then that I love you. Apang
Madamo sang klase nga pagigugma. Nabudlayan ako magpaminsar kung ano kagid para sa akon. I was too young para mahangpan ko na gid ang matuod nga pagigugma. Kag subong niya. Hindi na ako ang confused teenager. Sa to nakita mo kami ni Karen, amo to mga panahon nga pakigbatuan ko ang baratyagon ko para sa imo. Tungod nagapati ako. Nga sa tiyon nga ibuhos ko sa iban nga babayi ang atensyon ko kag panulo ko. Malimtan ko ang amo nga baratyagon. Apang wala madula ang amo nga baratyagon. Kag ginakonsensya ako. Tungod utod ang pagkabi ko sa imo sa sunod sa pila ka tuig. 2 ka tuig lang ang antad sa aton edad. Apang great deal sila para sa akon. Bata pa katama ang panulo ko sa imo sadto. Samtang ako, idinaw ko pareho ka inosente sa imo sadto. Kag hindi ako gusto ka masakitan ka, Camila. Apang ginhimo mo. Ginapangayuan ko inasang patawad. Apang, ginhimo ko lang ang sabanta ko, husto. Wala na inasang kaso sa akon subong. Gusto ko lang nga makasugilanon kita para mahatagan na sang closure ang natabo. Closure? Oo, closure. Tungod may lain na nga kabuhi ang isa kag isa sa aton. Mahimo. Apang parte kagihapon sang kabuhi ko. 4 na katuig na kaligad, Mat. Kag madamo na sa nagbago. Lain ang ginahulag mo. Sang sa ginaakto sang bibig mo, Camila. Hindi na naton basta nga mabalikan ang kahapon, Mat. Kada ay hindi. Ako, sadto ginapili ko nga ihimutig ang kamatuoran. Ikaw naman, subong? Fair play? Hindi inang buot ko silingon. Kag ano man gani? Wala ka na sa bratsyagon sa akon? Hindi ka na lang magkabalaka. Kaya hindi man gihapon ako magpati sa imo. Tugod tubtub subong, apektado ka gihapon sa natabo. Kasubong ko. Pero kung gusto mo gihapon, nga magpaminsar sa ibang eksplikasyon, go ahead. Take your time. Nagtabo ay ang amon panulog. Ay, bisan sa subong lang ation. Gusto ko nga hikapon ang iyanawong sa may pagbalangka. Kinaako ko. Sa sulod sang malawig na panahon nga nakalikad, I still love him. Can you honestly say that things remind us they were before? Nga, it's easy to just pick up and where we live up? No. But I'm willing to work it out. It's not that easy. It's never been easy. Mat, wala mo ako mahangpan. Anong buot mo, Silingon? You drove me away. Pila ka tuig ko man yung gindaladala ang kalain sang buot. Ginpatag mo subong ang bahin mo. Apang confused gihapon ako. Kinahanglan ko nga magpaminsar. Hindi ko ma-absorb ang ginhambal mo sa isa lang kahugnat. Hindi ko gani mahibalan kung di na matuod. Kag kung ano pang kabutigan sa ginapang hambal mo. Apang kilala mo ako? Ina man ang laom ko, Mat. Anong gusto mo? Kinuyata niya ako sa magtimpang abaga. Isa lang ang gusto kong mahibalan, Camila. Mahal mo pa ba naghihapon ako? Diretso na lang sa paghambal. It's either magpabilin ako sa luyo mo o kung magpalayo ako. It's up to you. Kinagkamuhan ako. Mat? Kinbuyan niya ako sa makitang nag-abot na babae. Don't jump into conclusions. Nika, siya gali si Camila. Camila, si Nika. Siling ni tita. Are ka naman kuno diri.
Gani, diri na lang ako nagdiretso. Kung tani nagulat ka na lang sa balay, Nika. It's okay. Talagsa ka na lang abi nagapauli diri. Gani, ginlubos-lubos ko na lang. Mauna na ako sa inyo nga duha, ha? Nice meeting you, Nika. Same here. Idulogay ko, Camila. Salamat. Pero kaya ko man nga magpauli nga isahanon. Masigilanon kita liwat, Camila. Sa banta ko, wala na kita sang dapat panghambalan, Mat. Maatag na sa akon ang tanan. Hindi ako mapahangtang. Sa ikaduha nga kahigayunan, nagbatyag ako sang kasakit kag kaimon. Hindi ko pa malimtan ang hitabo sa nakaligad. Bay, ano pala natabo man? Adlaw na, apang wala pa nakagawa sa kwarto niya si Lola. Sa masami, sa amo sini nga oras, ari na siya diri sa kusina. Naghahanda sang pagkaon. Dason, tawgon niya ako nga makaon na. Kag kun hindi pa ako magwa sa kwarto ko, sermonan niya ako. Tungod palipas naman kun ako sang gutom. Anay ka bala, kay kadtuan ko siya sa kwarto niya. Katunog na sa panukto ko, bro. Apang wala gid makabati si Lola. Anay kabi, tilawan ko abing lisuan ang doorknob. Uy, wala man gali malak. Kag nagbukas ini. Masulod ko si Lola. Nagahigda gihapon siya sa kama. Palapitan ko bala siya kag pukawon. Lola, adlaw na la. Bugtaw na. La? Wala siya makabatsyag. Oyugon kong but ko niya. Lola, bugtaw na la. La? Ani ka? Duwalaan sila kakinhawa, patay na siya? Hindi. Mangayo ko sa bulig. Malin ako diri. Si Matt, magkanto ako sa iya. Kinahanglan ko siya ng mahambal. Wala na si Lola. Wala na. Ari na ako sa ila balay. Bukas ang mayor nga pertahan. Masulod na lang ako, Hala,
Nga daw ginambandonar ang balay nga ini. Wala sang tao bisan isa. Gusto, dito ako madiretso sa kwarto ni Matt. Ara, nagakal ang perta. Masulod ako. Si Matt. Ara sa sulod. Kag may kaupod siya nga babae. Malili ako sa pertahan. God! Si Matt! Kinahalukan niyang babae? Kasakit! Kinasakitan ako sa nakita ko nga ini. Mahalin ako diri. Kinasakitan ako nga nadula si Lola. Apang mas masakit pagid. Ining nakita ko nga ginbuhat ni Matt. Kintunto niya ako. Kintunto niya ako. Ang laom ko, kanagahang panay na kami nga duha. Ano galingbot sa lingon sang iya mga panulok kag halok sa akon. Wala na bala inisang pili sa iya. Wala na bala. Karon, sigurado na ako. Nag-isahan na lang ako diri sa kaliputan. Karon nga wala na si Lola ko. Si Karen na naging kaagaw ko sadto kay Matt. Subong, si Mika naman. Ang laom ko, kung makasugod na kami sang panibag-o ni Matt. Matapos ang iya pagpatag sa ako na. Apang nagsala naman ako. Oras na ako nga nag-abot halin sa Memorial Park. Apang daw hindi mag-untat ang pagtulos ang akon mga luha. Hindi ako makatulog. Kag wala ko sang gana nga magkaon. Depressed ako katama. Ginatamad ako magbangon diri sa sofa. Wala gihapon siya nagpako. Ladagson gihapon siya sa mga babae. Gusto ko nang makapalo sa kabuhi niya. Kapag paano? May motor nga nagdulog sa atubang sang balay. Camila! May nagkapanawag. Mabangon ako. Kang mag-awa sa bintana. Ari. Si Matt. Buksan portahan. Anong ginabuhat mo diri? Nagsirin ako kay na. Nga masugilanon kita hindi balay. Kag nagsiling naman ako nga wala kita sang dapat nga hambalan. Palihog hindi na kita mga bata, Camila. Dali buksan ang portahan. Maghalin ka na, Matt. Hindi na ako gusto nga makighambal sa imo. Naglakad siya. Apang sa likod balay siya nagpadulong. Si Matt? Nagatakla siya sa bintana sa likod. Matt! Untati na ina! Mahulog ka tira! Mangin matay ka bala? Hindi na kinahanglan.
Tungkol sa kinabuhat mo, pinakabeses mo na ako nga ginapatay. Amo na lang ba na sirang buhaton mo tubtubsan o? Ang palagyuhan mo ako? Wala ako nagapalagyo. Whatever. Apang isa lang ginakadto ko diri. Kag ina, among ipadayon ko ang nautod naton nga pagsuginanon kay ina. May ginapamangkot ako sa imo, hindi ba na? Ano nga pamangkot? Kung mahal mo pa ako o kung hindi na. Kami na tulog ako. Gusto ko nga magkita nga matuuran sa imo mga mata. Ano ba lang isapat ko? Kinatulog lang niya ako. Don't bother. Nabatian ko ng sabat sang kasing-kasing mo. You love me as much as you hate me. No, I don't. Hate me? Love you? I hate you! Nagamutig ka, Camila. Mata, magaling ka na. Hindi ako gusto nga makita ka. O kung makahambal ka man lang. You're a woman of contradiction, Camila. You say things you don't mean. Ginapahalin mo ako, subong. Samtang wala ka sang iban nga gusto. Kundi makaupod mo ako. Right? Hindi na pag-into ang kaugalingon mo, Mat. Ikaw mismo ang nagsiling nga hindi na kita mga bata. Para nga mag-into anay pa. Dapat siguro, balis karon ko na lang ang tanan ng mga tinagagagin buhian mo para maghangpanay kita. Kaya kung sa imo lang ako masalig, wala sa matabo sa aton Camila. I hate you! I love you too. Mat, magwa ka na diri sa panimalay ko. Mapabilin ako diri. Hindi ka maghalin? Fine! Ako na lang mahalin. Dira ka na. Kinawiran niya ang butkon ko. Ano gid ba lang gusto mong ihambal ko? Para lang magpabilin ka sa luyo ko, Camila? Wala! You drove me away, Matt. Ano? Ang laom ko sadto. Kung may paghampanay na sa tunga naton sadto. Apang ginhibo mo ako nga tanga. Hindi ko gusto nga bayaan ang duog nga ini. Apang wala ako ginhatagan sang rason. Agud ka magpabilin. Na nagpabilin pa ako sa luyo mo. Para mas lang masakitan. Hindi matuod, ina. Mas gustuhon ko pagasakiton ang kaugalingon ko. Sang sasakiton ka, Camila. Please, hindi pagtugtig ang magbulagay naman kita liwat sa kahigayunan ngayon eh. Hindi na natin pagdugangan pa nga mausik ang mga panahon sa kabuhi naton. Old flame has to die. No more tears to cry. Never cry. Just these broken hearts goodbye. Is this goodbye? Mga biyanso na ninyo sa pagpamati, ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Camila, gagin pasakop ni Krista, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton panatuntunan. Once, there was a love. Sa kasaysayan. Halok. Direksyon, Marnie Mungkal. Love someone new someday. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo.
Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras agud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pagpractice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San
Paano ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga Uyod ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Fast Paradyo Bombo! When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree. Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, nga ginkalimtan apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon kalipay. Recuerdos, sa kasaysayan. Ang babae na nagpalayo. Walang sandaling hindi kita iniibig. Walang sandaling hindi kita minahal. Sa lahat ng oras, sa aking puso'y kapiling ka. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ang babae na nagpalayo. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, bawat saglit sa buhay ko, bawat tibok ng puso ko, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw. Ara ng periodiko. Nawasag ko ng tanan. Apang, may nabilin? Are, do ginpilit ini sang hungod. Ginpilit sang hungod ang periodiko nga ini. Ay, Ben, anak! Ay, dali ka! Nay, nga Si Luisa, nakadalin siya sa may bayabas. Oh. Tunga to siya rito sa bongho, nagakabit. Ang hagdan na buhian ko. Kag hindi ako makadaog maghakwat. Kadi, hindi ko mapapanaog ang asawa mo. Ano? Oo, dali ka. Papanaog na siya. Kinagakabit siya rito sa sangaho. Ate, oo. Oo, Nay. Ato, dagwa si Ben nga nagadalagan. Pakadto sa likod sang payag. Kag nagasunod man siya si nanay. Amo na ining ginahulat ko. Samtang nga wala pa siya makabalik. Ibutang ko sa gingkuhaan ko ang resibo nga dala ko. Masulod ako sa kamalig ina. Kag ibalik ko ang resibo nga ini. Dasiga, Ben! Kaya sa makabuhi na ako sa ginakabitan ko nga bayabas! Patinapon ko na gana na. Ano na? Pagpanaog ka na. Kaya uyatan kong hagdanan. Oo! Hindi maghulag. Oo! Ari na! At... nakatungtong na ako sa hagdan! Oh, sige. Dawaton ko ikaw. Dali. Oo! Hinay lang. Dali na. Sige. Balik na. Ara na. Kung hindi lang nga naluoy ako sa imo nga nabudlayan ka na sa pagkabit diri.
Hindi ko ikaw pagpapanaugon. Kanami gali sa imo tulokon samtang nagakabit ka. Kag nagatabon sa imo ulong palda mo. Ibutang na ako sa duta ah. Okay. Ay, Oh, hara na. Nakatapak ka na sa duta. Ay, dali na sa balay. Para nga matahi ko ng gisi sang palda mo, Luisa. amo matuod, nay. Sige. Kay padayunon ko pagpangita sang resibo sa kamalig. Sige anak, maluto kami ni Luisa sang aton panyaga. Tapos na. Nabutang ko ng resibo nga nabutang sa envelope kaya ginipit sa periodiko. Bah, nakita ko si nanay. Kagamuman si Luisa. Nagsaka na sila sa balay. Kag si Ben, nagsulod liwat sa kamalig. Mahalin na ako dire. Dito ako maagi sa madabong at tanong. Agod nga hindi nila ako makita. Ang akong sulakyan, ginbilin ko ng daan sa igad. Kag kinahanglan nga makahalin ako diri dayon. Padayunon ko ng pagpangita sang resibo. Na, diri na ako nga bahin, no? Diri sa mga resibo nga ari diri nasulod sa karton. Amo ining periodiko nga nabilin kay ina. Nga ginbayaan ko kay man gintawag ako ni nanay. Are. Ba? Ano ini? May nabatsagan ako nga medyo madamo la. Napilo ini? Aring periodiko. Isa ka envelope? Envelope ini ah. Oh, Diyos ko, salamat. Basi amo na ining mga resibo nga gintago ni tatay. Buksan kong envelope nga ini. Mga resibo gid ini. Amo gid ini ginapangita ko. Amo ini. Oh, salamat. Salamat kay nakita ko man ini sang ulihi. Wala ini kabilog oh. Ari man ang mga dokumento. Ano ini? Ano ka, isipon ko liwat bing mga resibo. Ano nga sulat nga ini, oh? Hindi. Oh, Diyos ko. Suno sa sulat diri. Ang mga resibo nga ini, amo lang ang bahin sang loan nga nabayran. Hindi ako makahangop siniya. Hindi ako makahangop. Ginpapati sa ako ni tatay nga nabayran na niya ang tanan nga loan. Wala sa magsilinggili sa akon nga wala pa niya mabayran ang tanan nga loan. Sampamangkuton ko siya sa nagatrabaho sa sang tudo-tudo. Nagsiling siya nga hindi na siya maluyag nga may utang pa siya sa iban. Ganit nagtrabaho siya, tubtob nga mabayaran niya ang tanan niya nga utang. Karon nga nakaibalo na ako. Naguntat siya matuod. Tungod nagbalatian siya. Kag wala gali niya mabayaran ang tanan niya nga utang. Diyos ko. Ang nagpatay kay tatay, amang pagpangabudlay niya. Ako niya mabayaran lang ang amon nga utang. Kaginimo niya ini tungod sa kay Junar. Ang utod ko nga ato, tamaran. Tamaran sa magtrabaho, agad lang nga mabuhi. Ano pala sa nga klase sa tao?
Samtang ang ikaw galingon nga amaya nalubong sa utang. Agod nga mapatintugan lang siya sa negosyo. Apagin puto man niya. Kung ari ka lang diri sa buong Junar, kastiguhon ko gid ikaw. Kastiguhon ko ikaw tungod amoy nang nagakadapat sa imo. Apang wala ka diri. Kakaron, ako ang ginsilutan. Parehas ang ginbuhat sa ako namay. Nagbaka-baka man ako sa duta ngay ni. Apang hindi gali ini magin akong tubtubusan o. Kasakit. Kasakit sang kamaturan niya ini. Kasakit. Nay? Luisa? Aragali ka mo dira sa likod ko? Ang buot mo silingon. Napatay ang imo amay. Nga wala makaimpas bayad sang iya utang. Oo, Nay. Kinanglan niya makahibalo ka sa kabaturan. Ario. Ari mapilis oh. Oh. Ang utang ni tatay, 2 milyon. Ang nabayaran na niya, 1/3 lang. 1/3 pa lang sa kantidad ngigit utang niya. Kagaring mga resibo, ari na yun. Diyos ko. Ano ang matabo subong Ben? Wala pa ako makaibalo, Luisa. Amoy na kun nga si Mr. Martin nagbakikita kay Atty. Montes. Kagusto ka man. Si tatay dito nag-utang kay Mr. Martin. Apang nga nagkadto si Mr. Martin kag Atty. Montes. Bilang executor si Atty. Montes, may rason nga ipaibalo sa publiko nga siya nang nagdumalas ang estado ni tatay. Ginpatag niya hinasakon. Nagapati kita. Nga wala na siyang utang ang propiedad ni tatay. Apang may utang pagali. Kagbangod kinahanglan na ni Mr. Martin ang iya kwarta. Si Mr. Martin kinahanglan niya magpakikita kay Atty. Montes. Ben, may mahimo pa bala kita? Parti sa loan nga ina? Kinahanglan bayaran nato ina. Si Mr. Martin, abyan sang imo amay. Ayhan mapasugot siya, nga bayaran mo ang loan sang amatamat. Sa baylong ang amay mong mabayad. Anong mahambal mo sinabi? May balaan na gadi na boss, Nay. Kag boss mismo, makikita ako kay Mr. Martin. Kanugon nga hindi ko makita ang nawong ni Ben. Sigurado, daw gintakluban siya sang langit kag duta. Sang makita niya ang ginbalik ko nga resibo. Tanawon ko lang kung hindi ka mo
kamang sa duta sa kaimulon. Ayhan sa mga tiniyon nga ini, nagasamo na ang imuluha kag sipon sa kalisod. Unless nga may kwarta kang ibayad sa ginutang sa imo amay. Kag hindi ko man mahimo kay hatag ang inyo pananublion, Ben. Tungod dahigtan ang akong mga kamot. Ang farm ginbutang ako lateral sa imo amay. Kag amoy na nagpalain dira. Attorney, nagsiling ka nga wala ina nabutang sa record? Yes. Apang ginkasugtan ina sa magtimbang bahin, Ben. Kag sa legal nga terms, amoy na ginatawag nga gentleman's agreement. Apang ang tinaga lang ni Mr. Martin ang imuging kaptan dira. Matuod ina. Apang... Oo. Si Mr. Martin membro sa mga negosyante. Kag manggaranon siya sang sa ako namay. Ganigin bato nila ang iya tinaga. Nga daw isa ka ebanghelyo sang Biblia. Sugiri ako, Ben. Wala kagit pala sang kwarta ka natago? Wala ko sang kwarta nga mo sinakadako, attorney. Sino nga mangungumang may ara sinaman? Wala. Attorney, bayaran ko ina sang amat-amat lang. Matrabaho ako sa iban. Manguma ako sa iban kung kinahanglan. Mabayaran ko lang ang utang sang ako namay. Sang amat-amat. Kung tugtan mo ako. Ang matuod, Ben, ginhambal ko na ina kay Mr. Martin. Apang hindi siya magpasugot. Hindi siya magpasugot? Walang sandaling hindi kita iniibig. Walang sandaling hindi kita minahal. Sa lahat ng oras, sa aking puso'y kapiling ka. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ang babayi nga nagpalayo. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batidwan Navarro. Iaalay ko pag-ikot ng aking mundo, bawat saglit sa buhay ko, bawat tibok ng puso ko, dahil lahat ng sandali ko ay ikaw. Bombo Radio Philippines, patuloy na #1 sa drama. Fast Paradyo Bombo!